Sa technical conference, ginpatag sa landowners sa Barangay Sumag ang pagtampok sang basura bilang filling material siya propiedad sa kilid sang sapa. Miyerkules ang ginserbe sa iya ang cease and desist order sang City Legal Office upod ang katapos ng Bacolod Environment and Natural Resources Office kag City Engineers Office. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu, sarang mapasakaan sang kaso ang mismo hauler sang basura kag bisa ng property owner. May charges sa yan i-file? Possible? Ano yung charges kanina? Violation sa 907 the solid waste management. Kay sino i-file? Ang sa owner, including na hauler? Oo, kailangan sa transportation, kailangan na hauler. Sininga hapon, ginhanda man sang City Legal Office ang separado nga cease and desist order nga igaserbe batok sa isa pa ka property owner sa Barangay Punta Taytay nga pareho man nagpatampok sang basura sa iya sininga duta. Ginpatag na ni Benro Head Maria Fetres Puentes nga hindi pwede gamiton ang basura bilang filling material bangod sarang ini maglapta sa palibot, ilabi na sa sapa. Bawal na yung basura kitang sa palibot ng materials. Ang materials na nilagay at hindi kayo basura. Sa nilagay ng mga basura yun? May lipat mo at Ginapatod pa sang syudad kundiin sa Barangay Mandalagan, ginahakot ang mga basura pakadto sa Sumag kag Barangay Punta Taytay. Ginmanduan na sang syudad ang mga property owners nga dapat kuhaon sa lugar ang ginpangtampok ng mga basura. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.